Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-20 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon ta sige ang aton sining facial mask. Ang tabon bla sa aton sining nawong sa aton sining ilong kag baba. Sa gihapon nagapabilin, no? Kag social distancing gid amuning importante. Hindi gid kita magsalig nga sige-sige na ang aton sining pagsinalayo, no? Kabayon ta nga yara sa gihapon kamo naka social distancing kag naka face mask gid mga kaaksyon.
Importante gid ini, hindi gid kita magsalig mga kaaksyon. Tatlo lang kadlaw since nga sa tung Monday nga ginpanugutan kita nga daw halos magyapa-yapa na kita kag maghinaksanay kita kay kahilidlaw man siling sang iban. Hamakin mo 2 ka bulan kag sobra nga wala magkita ay pero ti social distancing sa gyapon, no? Amo man lang ang importante para siguro ma-maintain tangi kayong lawas. Ang Aksyon no Radyo Bacolod nagapanumdum gid sa inyo nga dapat social distancing gid kag naka-face mask ang halos kalabanan. May mga pasahero sa mga kaaksyon tadri, jeep, motorcycle, tricycle, ba mayara gid gihapon nga mga salawayon. Ayo, iyuho mo na lang kay kung ugtasan mo ni, paugtason kapag nila nga paugtason. Importante, naka-remind lang kita sa inyo, mga kaaksyon, no? Ay, kabudlay kung kaisa nga mag-ugtas kita sa isigta kapareho, no? Akon, way man taga-ugtas, importante nga nag-remind lang ta sa inyo, mga kaaksyon. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kabayon ta nga okslang ang aton sila nga pag-sinalayo. Kalakip man ang aton sila nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad nga nasakupan sang probinsya sang Negros Occidental. Karon nga agad 81, 82 ka mga Negrense kag Bacolodnon ang nagabot diri sa Bacolod. Ang Negrense ato na sa banwa sang Ibi Magalona, while ang diri naman sa syudad sang Bacolod yari sa isa ka mga kaaksyon ginpamtang. Di may mga kulumuron tong iban tong sa Ibi Magalona. Malagin pamtang linya ang taga Bacolod ya kay kanami sang ila sining bulutangan nakain sila. O kami diya ari kami sa healing center sa banwa sang Ibi Magalona. Ibaloon tabi karon dugay-dugay ha kay parang ma-check tatong ila kaimtangan sa banwa sang Ibi Magalona. Karon lang dugay-dugay, no? Sa aton sining kaaksyon dira sa banwa sang Ibi Magalona. Kay may nagtawag diri sa studio nga nagpareser nga tuman kainit dito sa Ibi Magalona. Linya tani hotel man ang amon ba? Ayo, ambot ko na no ang sitwasyon, no? Sa Mambukal to do okay pa man to. Way tani himo diri kundi sundon tagid ang patakaran sa aton sining gobyerno pero ibutang taman tani sa insakto, no? Ang diri sa Mambukal area kag sa dira sa may Mandalagan do isa man sa mga dalalanta sang OFWs. Ang iba na to sa banwa sang Ibi Magalona nga muning gatagi ti nga init ti sakam-sakam gid nila to. Minano nga sugid to wala to nga kahoy open payad to sa kainitan, no? Ato na karon na hibaloon mga kaaksyon ang sitwasyon nila dito sa banwa sang Ibi Magalona. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Repatriated OFW Negrenses nga hindi magpa-quarantine pabalikon sa ginsakyan nga barko. Amuning masadya nga sitwasyon. 15 ka mga estudyante nakakomplito na sang 14-day mandatory quarantine sa Mambukal subong adlaw. Okay. Pwede naman tugli. May 15 ka mga estudyante to, ho? Hibaloon ta na karon dugay-dugay ang bugos nga report gikan sa Kapitolyo. Karon nga nag-press conference man si Gob Lacson
sa Kapitolyo. Karon dugay-dugay hibaloon tanaw Bakson Marlon Hinubia. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Action Dale Salazar, Councilor Ramos mag-file sang resolusyon nga nagapangabay sa alkalde nga tugutan ang duha ka pasahero sa tricycle. Galing kay kung isip-isipon, subong tiyempo do, ga-apat gani mo. Pero hibaloon tana karon dugay-dugay plus ang sitwasyon sining mga ginrepatriate kay na nga more or less mga pila ni sila kabilog ang gindala sa isa ka hotel diri sa Bacolod, mga 36 ka mga returning OFWs diri sa Bacolod. Aton hibaloon na upod gi Action Dale Salazar ang balita dugay-dugay. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Action Eric Magbanwa, pagdagsa sang tawo sa mga terminals, merkado, kag malls na control bangod sa pagbutang sang police assistant desk kag compact area. Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Action Alvin Graba, may reshuffling sa pila ka mga COPs sa probinsya ginpatigayon. Samtang sa balita naman sa kay Action Art Tayhopon sa Special Assignments Memorandum sang LTFRB nga nagapatuman sang cooperative kag corporation, madugay na nga ginpahibalo sa hanay sa mga transport sector suno sa Regional Director. Samtang karon dugay-dugay may arasang check-up nga ginapatigayon ang Police Station 2 sa pagbanguna ni Police Major Gabana. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang pagbisita sa pila ka mga lugar katulad sang social security system nga wala social distancing. Dapat may distancing man, no? Ang LTO, bong LTO man ti galing kay first day sang opisina sang LTO, subong ti ginalantaw gid nga problemado gid asto sa kadamuon daw nadula ng social distancing, that is why nga libuton ini sang Police Station 2 sa dili gid lamang Manila. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Action Dorel Cabato, 136,000 ka mga tao kinanglan nga i-hire sang gobyerno agod nga mapatuman ang madasig nga contact tracing. Kag masubra 40,000 ka mga OFWs na talana nga magpauli sa Pilipinas subong bulan sang Mayo kag Hunyo. Kag kalakip man ang COVID-19 update sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. Samtang ang iban sini nagahimos na sang palanyagahon, ang iban wala pagidmana. Sige, tutok lang diri sa aton sining balitaan kag ang aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live. Gina-acknowledge ta na kamo, padala lang sang mga mensahe ninyo. Basta hindi lang tama gid kalawig hang makaya talang pagi sa aton sining Facebook Live. Sa mga nagalantaw via Facebook Live, ginasigahom tada nga yara lang kamo sa tagsa ka mga hilikoton ninyo, no? Kag yara lang kamo sa inyo puluyan kung wala sang dapat nga kaladtuan sining adlaw, pahimunong lang sa balay nato, no? Gina-acknowledge ta na naka-Facebook Live. Kag sa ato sining website sa www.actionradiobacolod.com.ph nga yara lang kamo dira mga ka-aksyon, pag-monitor lang diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Daligid lang mga ka-aksyon kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay plus ng mga reports sa aton sining mga action reporters ato na mabatian sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:23 na nga oras, 11:23 na mga kaaksyon. Tigirigma na, tigpalanyaga na. Sige, dugay-dugay manyaga na ta. Samtang sa mga kaaksyon ta dira o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may 3 anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why hindi na kita magpatiplang pa sa iban. DTX 500 capsule na kita mga kaaksyon. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtoan tanang balita gikan sa News Center upod gi-aksyon na Dorel Cabato, mga balita nasyonal kag pinaka-latest nga report angot sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pilipinas. Sa karon mga 136,000 na ho ka mga tawo ginakinanglan nga i-hire sang gobyerno agod nga mapatuman ang madasig nga contact tracing. Kag masobra 40,000 ka mga OFWs na tala na nga magapauli sa Pilipinas subong nga bulan sang Mayo kag Hunyo. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaunad sining balita upod kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, good noon. Kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sang Aksyon Radio. Maga kinahanglan subong ang pungsod Pilipinas sa 136,000 ka mga tao agud mapatuman ang madasig nga contact tracing. Ini ang ginpahayag ni Finance Undersecretary Carl Kendrick Chua nga muman ang Acting Director General sa National Economic Development Authority o CONEDA sa ginpatigayon niya nga hearing sa Senate Committee of the Whole. Suno kay Chua sa ilang pagbulubanta, 136,000 ka mga contact tracers ang kinahanglan nga i-hire sa nga gobyerno. Ginapahayag naman niya Health Secretary Francisco Duque III nga pagakinahanglanon ang 11.7 bilyones pesos nga pondo agod mapatuman ang madasig nga contact tracing. Ini kung na pagasweldohan sila ang tagsa sa mga iga-hire sang 30,000 pesos kada bulan o kada bulan. Tidugang pa niya Chua mayagin plaster na nga wage subsidy proposal ang NEDA agod mangin kabakin sang Cash for Work program ang mga pagakuhaon nga contact tracers. Samtang sa dugang nga balita nasyonal may yara pa sang masobra 40,000 ka mga overseas Filipino workers o kon OFWs ara talana nga magabot sa Pilipinas subong nga bulan sang Mayo kag Hunyo. Sila ang kabahin sang mga OFWs nga nadulaan sang trabaho tugas sang COVID-19 pandemic gikan ini sila sa nagkalain-lain nga bahin sa nga kalibutan. Tigin payag ni Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III nga hindi man golpeada ang pagpapuli sa mga OFWs kag amat-amat ang mangin pag-abot sa mga inidri sa Pilipinas. Iniagod man malikawan ang pagdamo pa sa mga OFW sa mga quarantine facilities. Ilabi na subong nga mayara sa nga congestion nga nagakatabo sa mga lugar sa diin nila ginatapos ang 14 days mandatory quarantine. Suno pa kay Bello nga dako nga bakin asang 1 bilyon ka pesos nga dugang nga pondo para sa ilaaka program ang napadala naman nila sa mga labor offices sa nagkalain-lain nga pungsod. Ina nga kwarta o kun bulig pinansyal ang para sa mga OFWs nga na-stranded pa kag hindi pa subong makapauli diri sa pungsod Pilipinas. Samtang madugal ako balita National Action Rex kaya ginpahayag man diri sang dole nga hindi pwede basta na lamang nga kakason ang mga empleyado nga hindi makasulod sila trabaho bangod wala sila sa nga masakyan. Suno kay Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III nga hindi mapuwersa sa nga gobyerno ang mga kompanya nga mag-provide sang shuttle o sleeping quarters sa ilang mga empleyado. Apang kung ang isa ka kompanya ang napaslawan nga makahatag sang shuttle service o sleeping quarters sa ilang mga empleyado, hindi man nila mapuwersa
ang mga trabahador o kon empleyado nga magsulod sa trabaho. Mas labi pa suno kay Bello nga hindi pwede gamiton nga ground for dismissal o kon disciplinary action kung ang isa ka empleyado ang hindi makasulod sa trabaho bangod wala sa nga masakyan. Dugang pa ni Bello kung luyag sa mga kompanya May ara pa na kompanya ang gapatuman na sang kung hindi magsulod ang ilang empleyado, amo na nila dayon. ati may ara good action Rex hindi taman Diyos ka mabalan. tinunto nga klase ka obra na kompanya na ikaw mo mas mayo sinyo guro pang siradaan na lang. Kaya way masakyan na yung inyo nga mga tao da, wala na sang excuses na da. Dapat excuse, no? Yes. Sa isa kadlaw, o kung dua kadlaw, makapangita na sa sakyan niya. Correct action Rex. Oh, hindi kay gulpihon ng dayon. Ma-provide na lang gid sila action Oh, Rex. kung sa buot, ano. provide ka mo sang salakyan, tanawang tabi. Kaya inyo man na obligasyon. Oo. Mayo lang di ganit sa ato niya kay libre di action Rex ya sugat dulo. No? Oo. Salamat gid. Oo. Salamat gid sa ato niya Oo. manager. Yes. So mura action Rex, tagipusoon na lang niya sa mga kompanya action Rex kung mahatag sila sang libre nga sakay para sa ilang mga empleyado. Kag kung gusto man nila magbalik operasyon action Rex ay nga daw nami man ang lakat sang ilang operasyon, ma-provide sila. Gamay lang anay nga sacrifice. Gamay lang anay nga sakripisyo. Correct. Pero kung anong ginanilang empleyado nila, ga palamunggo na tugadaan sang gutom to, kag kinanglanon nila, amuhon pa ng empleyado nyo, way nagid sang mayong kaimtangan way nagid kapuslanan ng insakto. So, kabay pa nga intindihan ay lang tanay subong nga panahon action Rex. Kay do ka ano gid to ka pigado gid subong nga panahon. Kabudlay critical subong ang ekonomiya sang Pilipinas. Gani, parte pagid sa face mask so nami pagid ginimo sang police station to ay 18 ka mga taong gid sampulan subong nga aga ho. Ang wala Nakasuksok face mask. Oo. Di dapat suksok gid. Kadamo da sang galing kay iban nga mga police station sambot ko na anong ginaobra nila. No comment. Police station to subong action doors ga kampanya sa Lacson no. Ate very good gid action Rex kay naga ano gid Na sila no man yabing obra mo yang nga laday kay mo sa dalan way kay mo tabon sa imo nga ilong kag baba mo. Oh, abi guro ni action Rex kay napaydalom na sa GCQ ang Bacolod. Way na ta ka mga batinggilan utok ni karon pangakigan ta mo karon. No man kamo tay lan tawan nyo na kun di ara kamo sa pulis subong ga panimuron. Hindi pa niya mo ni guro. First pa lang nga salakay subong sang police station to. May gani Laban. Tanan nga area sang BCPO, dapat strike ka mo, inugay ka mo sa alika, tinirda sa police station nyo. Sundan nyo blang kay gabanang team mo. Oo. Kay naga-operate gid sila action Rex. Correct. Para man na sa tanan. Gani man. Yes. So, ma-update lang ako siya Rex sa bugos nga kalibutan record sa nga COVID-19. Ang record naglabot na sa 4,986,332. Lapit na lang mag 5 million. Yes, action Rex gamay na lang gid. Sa managkalamatay naman sa bugos ng kalibutan, naglambot na sa 324,910. Kagamang naka-recover 1,958,496. Diri sa Pilipinas, ang pinaka-latest kahapon, Mayo 19, 2020, ang kabilugan rin nga kaso 12,942. Ang nagkalamatay, 837. Kagamang naka-recover, 2,843. Sa probinsya sa Negros Occidental, siyam ka mga kaso. Sa Bacolod, 12 ka mga kaso. Kag sa Western Visayas, wala na dugang. Nagapabilin sa 104 ka mga kaso sa COVID-19. Balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:32 na, 11:32 na. Sige, sa mga kaaksyon ta, dugay-dugay, ipangbasahon taning ginpadala nyo nga mga mensahe diri sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig, no? Daligi lang aksyon Alvin Graba, ginasigahon ko dang porting laday sang police station to, no? Gapang dakop sila sang wala mga face mask. Dapat gid pangdakpon ina sila. Kag nilagan kung gano sila. Kaya nga magwa-guwa kag magladay-laday nga wala sang tabo ng nawong.
Kay balo nag-isla sang sitwasyon subong muni kung kaisang gagapadungo lang o daligid lang kay may isa ta ka returning OFWs nga didto sa area sang sa may Ibimagalaw na sa noy si Geraldine, no? Si Geraldine. Sa linya naton, hello ma'am, yung odto si Action Rex. Yes, hello, good morning. Yes, Sir Rex. Oo. We are 45 Seferer here in Ibimagalaw. Oo. So, we're just questioning kasi, yes, we understand that we are under with the province of Negros and the Bacolod is different between by Negros and Bacolod. Yes, we understand that. However, why the facilities of Bacolod, the accommodation is good than Negros? Why the Negros cannot provide a good accommodation? Oo. Bali sa balik mo ang nag-abot sa Siningaga, ma'am? Yes, we are bali dra ka mo ginrekta. Dra ka mo nga ginrekta nga 45 sa Ibimagalaw na. All different province. Ang Bacolod separate siya. Oo, kaya ang Bacolod ari sa isa ka pension house or inn diri sa Bacolod while ang sa Negros dra ginrekta gali sa Banwa sang Ibimagalaw na. All city. Hindi isang Bacolod, amo na ganing siling ko kay na sa pag-intro pa lang sa program ta. Actually, may graduating man nga 15 ka mga estudyante sa 14-day quarantine nila dito sa Mambukal. I don't know kung ang diri sa may Mandalagan nga hotel nga ginpamtangan kung bakante na o kung hindi, way takahisayod sini. Pero anong sitwasyon ninyo dira sa Ibimagalaw na? Okay, this is the scenario, sir. There's a discrimination between Bacolod and Negros. First, kami panaog kami sa barko. Ginuna ang taga Bacolod lang gid first, all Bacolod. So it means in that case, there's a discrimination between Bacolod and Negros, right? So lahat ng Bacolod sa magandang accommodation, all sa mga ibang city na under ng Negros, sa Ibimagalaw na, walang may pumunta sa any hotels, all Ibimagalaw na. So there's a discrimination between with that. We all know the OWA is the one who do the expenses. But the problem, ang sinagot, ang ginhambal sa mon sang OWA kagina, as diri man sang staff, subong lang naghambal nga sa depende na kuno sa OWA kag sa LGU sang Bacolod kag sang LGU man sang Negros kag sang OWA. So anong diferensya nga hindi sila ka-provide sang good accommodation? We all know kinanglan man naton nga safety. Natingala lang kung dra kamo ginbutang kay may basi bakante naman ang hotel kay dosing San O pa man to. Natingala lang ako nga dra ang 45 nga taga Negros ginpamtang sa Ibimagalaw na. Tanan-tanan gid basta hindi ilang Bacolod, all Bacolod isa sila kabas, didto kuno sila separate gid sila Bacolod. So why the difference between Bacolod and Negros, sir? Amo nang ginapamangkot namon ang discrimination nga tawag. Hindi man kami sa inarte pero nga hindi ma-provide sang Negros ang mayo nga accommodation pareho sang Bacolod. Gani man amo nang problema gid nga dako nga dapat ining mga nag-aalabutan blood diri sa aton kay hindi gid man mahambal naton nga daw kanami isang sitwasyon dira sa Ibimagalaw na ining sitwasyon subong sa kainiton subong sang sitwasyon hindi na gid mahangpan ang sitwasyon ninyo dira sa Ibimagalaw na. Grabe. Nakita naman ninyo guro ang mga post sa mga Facebook nga ang mga CR grabe gid ang accommodation grabe gid. Ang hindi lang namon naintindihan nga hindi ma-provide sang Negros province kadako sang Negros province nga ang Bacolod can provide a good accommodation. There's a discrimination both sides. Bali subong anong ginaobra ninyo dra sa Ibimagalaw na? Ari pa kami di subong ginamiting kami nila kagina pa kami ang upod namon nga taga Bacolod ara na sila ya sa hotel. Kami ari pa kami di kagina pa kami di. Ang init da ang ari pa kami di sa covered court wala pa kami ging butang sa bulutangan. Okay. So baliway pagali ka mo ginpamtang sa mga balay dira pero anong desisyon dragid sa Ibimagalaw na da? Diregid kuno sa Ibimagalaw na kay amo na kuno ang province sang Negros province. So amo nang hindi namon ma-accept nga hindi ma-provide sang Bacolod
ang mayo nga ma-provide gali isang Bacolod rather ang mayo nga accommodation nga ang Negros hindi ma-provide. Bali sino kayo nang nagkuha sa inyo, ma'am? Ang OWA man ni Kagina ang nagkuha sa amon. Sa probinsya. Sa province. Ha? Sa province kay na nga side sino yang ara kay na? Wala namon manong mga volunteers malantugina ang naistorya namon. Kaya ang amang rason lang nila lain kuno ang Bacolod. Amo na sa baga ni namon lain ng Bacolod, we understand they are not under with the Negros Occidental. However, why they can provide a good accommodation and how about us? Sige. At least ginakontakta subong nga aton nga probinsya. Bali galidang nagpadala sa inyo busy pang number ni Dr. Kailian. Anyways, nakuha naman ang punto ninyo dira, ma'am. Basi dugay-dugay, no? Ma-contact nato ng ato sa nga probinsya kung anong disposisyon sa inyo dira. Ma'am, anyways, Ma'am Geraldine, basi may nagpalimton ka dugang sa mga ka-aksyon ta diri sa probinsya? Amula na ang ginapangayo ko, we ask help sang amon nga voice out sa 45 Seferer. Actually, we are not only, before pa, they are complaining already na ang discrimination sang Bacolod kaga Negros nga they can provide ang Bacolod sang good accommodation. Ang the Negros Occidental can provide a good accommodation. What is the difference between both sides? And we all know the expenses is shouldered by OWA. Ang hindi tayo insindihan nga kung uwang nagkuha sa inyo nga da kamugin rekta sang uwa man? Ang hambal nila kuno OWA, ang communication kuno sang OWA kag sang province nga Negros. Amo ni kuno ang fasilidad. So, however, ang Bacolod nga amayo ang accommodation gali nila sang ila nga government dito sa Bacolod na pag ang OWA nga amayo ti amo anong galing problema sang province ta nga hindi maka-accommodate sang mayos. Gani. Amo nang isa sa inog pamangkot adre, no? Busy pang number ni Say malang tanan mo. Say malang tanan. Sige, ma'am. Man Japon ang expenses, sir. Rex. Sige, Ma'am Geraldine, palabot namon dugay-dugay sa concern agencies ta kag sa province naton mismong inyos ni nga concern dira. Thank you so much, Ma'am Geraldine. Thank you, Sir Rex. Thank you so much. Okay, thank you. Isa sa mga OFWs to nga dala sa EB Magalona, no? Dito sa Healing Center sa EB Magalona. Out of 40 pila ni sila subong 46 ka mga OFW sang probinsya dito sila ginsaylo sa gindala sa EB Magalona 45 no ka mga OFWs dito sa EB Magalona, while ang Bacolod ang hambal nga dirigin pamtang sa isa ka hotel sa siyudad sang Bacolod, sa isa ka inabi, no? Hindi talang maintindihan subong kung ano ang disposisyon kay uwa ang nag-contact sa provincial government, kagang provincial government amo naghambal sa ila nga diri sa banwasang EB Magalona. Ay, puwerte, no? Sige, ang aton dring isa ka tinutuyo amo ning sitwasyon subong kag kainiton. Ay, oo. Amo gid ni kun kaisa. Ay, kabudlay nga sitwasyon. Hindi sa makontak, no? Gabi si pa siya. Sige ba, si kung may ginatawgan pa. Pagkaronan tara mga ka-aksyon sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Naliginang kay kantuan tanay sa Aksyon Alvin Graba. May mga nagkaladakpan man subong udtoho diri sa area sang syudad sang Bacolod. May nagkaladakpan 18 gid ka bilog ni. Ano ining sitwasyon? Dini nga areas ni guwa sang Abiswan ang mga nagkaladakpan ginapila samtang ginapatagan. Dala sa Abiswan. Okay, balon tayo web action Alvin Graba sa report gikan dra sa area sang Abiswan. No? We have action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin.
Aksyon Rex sa 18 na tanan ang nasampulan nga naaktuhan sa mga kapulisan nga wala naga-observe sa social distancing ang ibandri aksyon Rex nga naaktuhan man sa mga kapulisan nga wala gasuksok sang face mask sang dakpan kag sakay sa patrol ginpaapas sa ila ang face mask action Rex, no? Actually 3 ka lugar or let's say 4 gali ka lugar ang nakadtuan karon sa mga katapo sa idalom sang Police Station number 2 led by Police Major Gabana nga sa area sang SSS ang iban action Rex na sa area sang LTO nga wala nagapatuman sang social distancing. Another action Rex ang kaladakpan sa area sang Police Station number rather sa din nga area to action Alvin. Ang iban wala gapatuman sa social distancing sa area sang SSS, sa may LTO, kag may araman action Rex na nagkaladakpan wala gasuksok face mask sa area sang Barangay 1 kag Barangay 3 action Rex. Sa DC Utso duha diri babayi 16 action Rex mga lalaki sa ato sini nga Facebook live makita nimo ga suksok nan sila face mask after nga ginpalagas bala sila ari na face mask mo sino sino naghatag sang gindakop sila action Rex sa Barangay 1 kay sa Barangay 1 pa lang daan action Rex 8 na ang nasikop mo sa area naman sang Barangay 3 may isa nga nasikop man action Rex, no? Si Major Gabana kay seryoso gid si Major Gabana action Rex sa pagpandakop sining mga alleged nagapasaway wala nagatuman sa pagsuksok sang face mask kag ang social distancing ini kabahin sa executive order number 35 sa siyudad sang Bacolod. Major Gabana sir subong sa action radyo sa with action Rex kantong sir ining mga 18 ni sir from diin nga mga lugar sigala dakpan sir. Baling iba ni nadakpan sa area sang Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3 kag may ara man sa area sang Barangay 6 kag diri mismo sa area sang Barangay 4 bali ning iban mga wala gasuksok face mask nga pagkadakop na mo na pagkuot ka face mask nila dason ang iban ni iniblang gasakay sa salakyan nga tag 3 ka bilog kag inang balaan na gid nga bawal ang backride mabakride pa kag dason miara nga dapat sa salakyan masuksok man sila gyapon sang face mask. Dito siyempre labi na may upod sila. Kaya muna wala ga suluksok. So may ara iban nga papungko sa may pawn shop kag hindi magsuksok pa face mask kay manigarilyo. Duha pagid violation niya. Kay violation na sa anti-smoking ordinance ta kag as well as ang hindi pag-wear sang face mask. Oo. So nakita ko diri sir kagina bisan sa salakyan kagina ikaw mismo nagapara. Amo ning ano ni sir sa front seat way ni gasuksok sang face mask o kung bayo ya lang ni. Wala gid sila gasuksok face mask. Kung amo nga pagkadakop na amo na pagkuot nila kag isuksok ng face mask. Kag daso na amo na nga dapat duha lang ang ara sa front seat ang nagasakay 3. Therefore, double ila violation. Social distancing, sir? Social distancing kag non-wearing of face mask. Oo, sir. It seems kagina na masyado kasako sa inyo, especially dito sa area sang SSS Dampi, kag subong man sa LTO? Oo, 3 gid ka area ginanging kadtuan namo, no? Nga do kadamo gid sang Salawayon ka mga tiga-ulo. Kaya ining sa Land Bank, sa Hall of Justice, sa LTO, gili pati ang sa SSS. Kaya miyara gid iban nga mga tao nga wala gid pati sa executive order. So sir, anong plano nyo diri sa ila, sir? Dati ini ipag-hold ni sila for 12 hours. After that, ipag-prepare ni ang ipasaka nga kaso sila sa disobedience. So disobedience sa Article 151. Article 151. Pero sa City Ordinance, sir, number 35 ni Mayor Bing. Sa executive order. Amo na, the disobedience sa executive order ni Mayor Bing, executive order number 35. Okay. So action Rex, no, si Major Gabana. Sila ganis lang kabilog da? Sir, so ba total pilatanan?
Subong ni hindi lang ni 18, 21 kay medyo pa to tatlo nga nabilin sa station nga ipaga-document man to anay pan prior dalon dire. Oo. Sir, ginpalidya mo sila, sir. Anong plano tani? Sermonan o edukar? Dapat samtang gina-hold sila i-observe naman ang social distancing. Taga mo na painchindi sila kung anong mga na-violate nila kag kung anong pagatubangon nila nga kaso. So sir, there is Abis 1, sir. Ano tangi mo nila subong sa Abis 1? Sila na temporary hold kay wala patasang maananggid nga lugar. No, kay ang mga kulang taon mo diri sa palibot wala maayos ang covered court gid ang mga barangay diri. So ang Abis 1 temporaryo nga so Action Rex sa Abis 1 temporaryo diri iga dalan. Diri lang. Okay, ito total nakakordon man ang dalan. Yes, Action Rex no nakitan man nato nakakordon man ang dalan. Gani? May mga kapulisan man di na sa sulod na sang Abis 1 kung sagwa? Sa sagwa pa lang kita Action Rex. Sagwa da sa may pader, sa may dalan man? Sagwa lang ni sila. Sagwa lang, hindi metla pwede kasulod. Hindi pwede kasulod sa man. Hasta ano oras na sila? Hasta ano oras na sila, sir? Tawag na i-observe yun ng 12 hours. Kung ano oras sila nadakpan, ate, karon pa alas 12 sa tuwang gabi pa? Sorry, sa gabi pa ni sila, sir? Oo, kaya mo gina. Oo, Action Rex, no? Tinergit sila sa... Mas nasaga mo kulit. Kung maabtan sila sa curfew karon nga alas 10, 4 o'clock gid sila kagwa sa ngaga. Okay, may curfew Rex, no? Oo. May mga nakita may curfew pag nagdugang pagin kay alas talang alas 10 ang may curfew ta pagka 10 o'clock wala na gid buwas sila alas 4 gid sa kagahon makatibawas ini. Oo, ang matabo ni sir, pagkaon ni nila, dulong na sa pamilya. Dulungan na sila sa pamilya nila. Kaya total na balaan man tong kladakpan sila, therefore dulungan na sila. Hi. So, Action Rex. Di nga station to lang nagahimo siniman mo kutabi si Sir Gabana? Sir, nga siya lang may mando sir. Ikaw lang ang... Hindi ikaw pisan. Actually, ang ibang stations na gobra man, galing kay siguro, diri lang ko muna kaupod sa amon. Yes, Action Rex. Stations miyara man. Okay, kadina, sir. Actually, kahapon, and even kagabi, may napulo pa kamundakpan. Oo, may napulo pa kami kagabi nga nadakpan. Oo. So, ila pa lang nga area Action Rex, napulo na mo. Kagabi, curfew, kag wala ga observe sang social distancing kag face mask Action Rex, no? Sa amo ni ang nagkaladakpan. Oo, pa mangkuton ta ba si Labi? Kung amo ni sir? Oo, si Migo. Sir, nga tindog ba? Nga dakpan ka. Hindi na pagkakasana. Nagpanigarilyo ka dali Ha? Nagpanigarilyo lang ka dali. Nagpanigarilyo ka dali. Hindi dampi. Sa barangay sa Sagwaan, Hagdan. Sa may Hagdan lang, Action Rex. Panigarilyo makadali. Sa dito, barangay, no? Sa barangay 3. Barangay 3. Sa barangay 3. Na-timingan siya? Na-timingan ka, sir? Na-timingan, gid. Oo. Wait, mahimo. Na-timingan. Namin na tani suyop sigarilyo, no? Tindanan mo na pan. Ilang ini. Dali lang kay nautod siya. Balikan ta si Action Alvin Graba. Tiga yum-yuhom, way naman sa mimo kay na-timingan gid siya mo. Sang kapulisan ta, no? Ti galing kay kung manigarilyo ka or mapaliwaliwa ka dito kagid, pwede ka man lang da sa guwasang balay mo kung magsulod man dayon, pwede ka lang da sa pertahan mo man kagawa-gawa, ti anong tani kaya muning sitwasyon ta. Balikan ta si Action Alvin Graba sa patrol. Sining mga tinion, Action Alvin? Action mabakalang sigarilyo na timingan ka namin na sa purupungko galing labayan sa mga kapulisan. Ang imong komunikasyon, ano da? Lobat na ang duwagin? Anong isa, naka-Facebook Live. Ang isa kahampangalan. Tidin sinani, sa Piato, medyo layo dito, Action Rex mo. Palayo na siya. Dapat arandas tupad mo. Hindi siya magbulag si mo. No, biyahanay ka mo nga duwa. Gani man. Para makakuan sa dahin si mo, da makaresponde. Anong ginahimo da sang nagapulungko da? Pulungko diri sa dalan na Action Alvin? Sa dalan, sa tubang sang Abis. No? Atubang sang Abis Abis 1. Ilang Abis 1. dala na pa kadto da sa may
Kapitol mo na da? Yes, action na Rex, no? Amo ning dalan pakadto sa Kapitol. Oo, diri sila mismo sa tubang sang Abyss 1 kag diri temporaryo tiner, no? May mga Ano na puros na lalaki tanan? Ang ginabidyohan ta subong action Rex mga lalaki, may ara man action Rex duha ka babae. Oo. Si Inday na antohan ni sila kagina sayo barangay 1 nga ara sa gwa pero na timingan nga why Gano sila ya? Gaano ka mo daday? Ikaw na? Gaano ka mo to sa gwa? Tuduan ay sila duha. O hindi lang ko na ay pagkuhaan sang live video. Ikaw, hindi ka pagkuhaan. Gaano ka sa gwa? Gano? Gabantay ko no jeep. Agabantay jeep? May ginano ka sa jeep? Sa jeep. Why ka face mask? Sige. Gabantay sa jeep wala sa face mask? Di siya makadtuaw? Sakay ko sa jeep, why ko sa face mask? Di siya makadtuaw? Una, di ka tanim makadto dayaw. Di ka dampi nadakpan. Barangay 1, pulis ako no action Rex. Pulis sa Barangay 1, dakpan siya gayway sa face mask. Sakto gina action Rex, no? Dapat magsakay sa face mask. Ara, doon magsakay, dapat nakasuksok sa face mask. Dapat kidi. Ang cellphone ni nationally pwede na. May minor di ang dadakpan, why? Ay, puro saktuhan lang isa edad. Saktuhan saktuhan nga edad, no? Oo, kung may minor pa di, budget, no? Dala sa agit. O galing kay Timayo lang kaya wala sa minor. Gatilindog lang ng iba na. Ginapo na sila. Pila na ka minutos na sila? Pila na ka minutos sila da? Action na Rex, mga 30 minutes na guro ni sila diri. Kay kagina nakaupot pa kita ang mga nagkaladakpan sa Barangay 1. 8 ka bilog. So, gindala pa diri. So, amo na nga sila mismo. Ang pinaka may edad-idada, ano ba piladang may edad-idada? Bilang tawa mayo? Oo. Ang daw ka edad mo bla? Kaedad ko di kagina itong na-timingan nga paligarilyo sa kwa. Kadlaw si Sir El Rio, matao bro, Jack Ronalvin bro. Ang Arab lao? Oo. Ang luab puti bla? Oo, ang naka-luab puti. Oo. Ang muning na-timingan nga kagina, paligarilyo, no? Pila na ka edad mo, sir? 48. 48 na siya, Action Rex, taga din kagali, sir? Teresa North, Barangay 3. Teresa North, Barangay 3. Nakaputi ni siya, nakaluab. Oo, muli siyang nakaluab Action Rex. Aming kapanigarilyo ka. Siya nang mayroong edad-idada? Pila na ka ni edad mo? 43? Basi may harapan na daiban? Pila? 48. 48 na gali siya. 43 plus 5, 48. Tanan sila naka-face mask na daw? Subong naka-face mask. Tuod lang, kaginaw, may ka-face mask. Kiss mask. Ginahukasin, manigarilyo. Ay, gali, no? Tama. May rason man sa Action Rex, no? Manigarilyo siya, di kakasan niya na yung face mask. Uy. Puti, dapat wala to sa guayagid to. Di na sa dampi, pero dano pagalayo ng iyapuluyan, no? Oo. Lapit lang balay mo, saan dadakpan ka? O kung layo-layo pa, sulod-lun na? Sulod-lun pa. Ati, hindi na naiya rason, Galan, kayo Australian niya. Sino? Kilala mo gini Nixonaw? Galan to ka man to sa kakayo? Oo. Aragali siya sa Goa Action Rex, no? Kita niya gid ko na si Nixon kakayo sa yan at man siya, no? Action Rex. Pwede. Kabalo na itong pamilya, sina? Kabalo na pamilya mo, tulungan ka ng pagkaon. Tawagan ko lang to, cellphone. Tawagan niya lang ko sa cellphone. Si Sir. Sir, daw pasero ka kagina, no? Pasero ka sa ano? Sang jeep. Oo, nga dakpan ka nga. May ka face mask gin kuan. Butang sa bag mo face mask mo? Meron man, pero gin panawag ko lang. Anong violations ang iban daman? Wala face mask. Ano face mask gid gali ya?
Sir, ano, magluwas diri, sir, ano gid ang violation pa sa nga iba, sir, nga naaktuhan? Amo na wala pag-usok-sok sang face mask, ang social distancing gid. So, social distancing gid action rex, no? Amo ni ang Ang ibang guro na tipon-tipon na. Uro istoryahan ay, baligya lawayan. Di okay man lang tani kung gaantaranay bla. Ani man, mayon tani kung nag-aantara Tapos naka-face mask ka? Oo. Sa samtang hindi man ni curfew ya mo. Oo. Dari kita action rec no sa special gam na kita. So at least makapamangkot kita sa ibang diri sa mga bigota. Dakpan siya ang isa pasahero, ang duha to kagina pasahero, galing kiti ang isa wala face mask ang babae, ang lalaki ang iya face mask ara sagang. Butang iya sa iyang liog. Oo, ara sa iyang liog. May ari man diri action rec si sir. May isa pa diho. Bias available kay gintagaan sila sang bangko subong no. Sir, anong dakpan ka? Gaano ka sir? Mga pon, sir, sa Action Radio, panatabuan. Si Rex, sa Action Rex, nagapamatay mo ko sa imo sige. Dayon, tabuan lang ni si Merion niya. Tabuan lang ko yan, napagawa ko sa may tindahan, kaya nagakuan ko, timing mo nagagisig, gabana. Kirmi, huwag ko ka-face mask, kaya tinagaboy ko basura lang, kadali, napit lang yun yan. 1 meter man, kaya man ang tiyanggi. Listener ka din Action Rec? Oo, kapamati man ko sa kay Action Rec. Action Rec, no? Paupo dyan lang ko na yun. Ate, upod na lang ko Kasi para man may ano man sila mo. So, lesson learned, dapat suksok ka face mask all the time. All the time na lang gito. Kung magwa sa balay, hindi na magwa sa balay, no? Balay mo, kala mo gani, sir? Merio, Si Merio? Si Merio. Tingnan barangay? Barangay 3. Barangay 3 Action Rex, no? Listeners na pa na. Listeners na pagit? Imugin nga listener Action Rex. Gani. Kumalugin siya sa imong program gali. Sige lang, basta mo nang pinalidad ta, tumanon ta na. Yes, amo na ang pinalidad. Iti yato, nagagustuhanan gani man. Makan mo na si Major Gabana, at least amo nang nagadipara, gina-explain niya. In short daw, humili bala, ginasirmunan, amo ni, inapatag sa iya, amo ni sala mo, amo na. Para manisaton kayuhan Oo. Galagay hindi lang ko kahangop sa iban nga police stations nga wala ni ginahimo. Oo. Sa pangkang istorya, sa iban nga police stations, wala ni ginahimo Galang sa area sa police station to, hindi man ipagkakwa sa bangko ni Sir Gabana, pero ako yung saludar ko kay Sir Gabana. What about sa iban nga police station? Sabi pagita kami, abi? Sakto na, Action Rex, no? Anytime, pwede ba lang na? Oo, anytime kag at least ara man ta kag para mas maayo maka-witness kita anytime niya pwede lang gani katawag di pwede ka pa ibalo. Yes, Action Rex, no? Katapusan yang iban magsali ka dungok lang daw gasungkod ya. Tuod man kung magamuning tanan nga police stations diri sa Bacolod parehas kay Sir Gabana way ta ginahakwat ang bangko ni Gabana. Kung makasala si Gabana ginabalbal taman di siya. Pero bala kung nag-perform balang isa ka pulis, hindi man ta magtarong mo kung hindi ta mabukawan sang salata. Oo. So, amo na Action Rex, no? At least congratulations. Ako gasaludar gid ko Action Rex kay siya mismo sa tanan nga area ginalibot niya gid din sa kagina sang aga sa reporta napulo sa station number 4 ang nagkaladakpan ang ibanderiya sa curfew pero may nagkaladakpan man sa ang police station 1 niya. Ang station number 1, 0. Why guro sa nagapasaway mo? Pero na downtown area na, idudo ko may mga kapulisan nga remind luwas ang rekorida bla nila. Sa mga patrol cars nila, may mga megaphone nga mga pulis nga nagalakat dras downtown nga, kamo! Pagantad lang, gamay! Social distancing kag naka-face mask. May ara na? Oo daw, walay, no? Kaya kung miyara, miyara record mo. Oo, galing iti, way tama bala na. Gani man. Ang police station 3. Ang 4. Ang 5. Ang 6, ang 7, ang 8, ang 9, kag 10. Ang iban pa nga mga kwerpo tagal, ano kamuya? Gapala silong.
Nga, ang importante kung may aragid man kag kung anong operations nila, at least ma-inform anong violation. Mapay balugid nila, hindi lang kagahon, hindi lang gabi nga operations, kundi amunay tanan nga oras ni. Kay social distancing pangaton ginaobras ni ang face mask. Yes, Action Rex, ang pinaka-importante man diri, especially sa pagpatuman sa executive orders ang alkalde, na dapat social distancing ipatuman. Pagsuksok sang face mask, ipatuman. Ari ganyo, Police Station 8, Jovic Market, din ang Jovic Market ni man. Sa Tangob, wala daga face mask sa vendor. Ay, galing ka. So, actually, Action Rex, nakitaan ko, may mga intel pa Action Rex ang station number 2. Ako ano yung Action Rex, realidad ang mga amigot, ang mga intel sa police station number 2, sila mismo ang unang nakadakop na konti kay naka-civilian uniform sila Action Rex mo. Timing gid sila akto. Paggadakop rekta na sa patrol. Abot naman si Sir Gabana, medyo layo. Kung naka-uniform na, dula man ang ladayon mo kay uniform na ng pulis ginabantayan nila, pero kung naka-civilian ang pulis, ano na ba madisgrasya sila? Dumdum ko pag sa ibon nga police station, ang station number 3, atubang kagambuli lang ang ginabantayan. Amo na ang kalabanan ginahimo sang iban. That is why jutay magkaladakpan. Pero ang importante direction Rex, kung mabulaga man sila, kaangay sini, ati subong ya. Tandaan tagid, sa mga ka-aksyon tang nagapamati, tandaan tagid, hindi pataiya siling free, hilway, kitatanan sa anuman siling bakterya. That is why nga panomdom ta sa inyo all the time, kung magwa ka mo, dapat naka-face mask, kag social distancing. Amo lang na, alang-alang gid magdapitay, kamo lang gid romansanay, mag-holding hands. Mag-holding hands. Kung damo, tawo da, dapat social distancing gid. Kung nara kamo sa public, no? Kay kabudlay kung kaisang tara ka mo sa publiko, mapakita mga mo daw mga kuan kamo, okay gid na iya. Kung wala ta sang ginapangatubang problema subong, pero may ginapangatubang ta, dapat tumanon ta kung anong ginmando sa aton de. Yes, kaghon aton gid ang matapos na, no? Laton ta kung matapos na, pag gusto dayon. Katulad sang ginahimo mo bla. Nga social distancing blayaw. Yes. Na, na yan. Sige, arados lang sa pulungko sa plungkuan. May gibutangas na plungkuan da. Kagina, pungko sa ground, pero subong may formal na, may bangko na. Sige, at least sa mga nagkaladakpan na subong nga gin-invite, kay pasakaan pa na sila kaso mo, leksyon na ni Saton, no? Dapat ang ibanda, hindi kayo magkumpiyansa. Kay baho, ginakol talang atensyon sa mga kapulisanta. At least mangin sa landigan maning kuan mo ang ginahimo sang ibantang mga chief of police bla nga adlaw gabi ga kampanya, no face mask. Dakop. Wala sang social distancing, dakop. Amo lang na dapat. Yes, curfew, dakop. Curfew, dakop, pero ting curfew sa 10 to 4 na iya. 10 to 4 sa gabi na yan. Galing ito malagsaho naman lang nagagwa ang iban mo kung gabi. Social distancing gid ko na adlaw kag wala naka-face mask. Dapat face mask gid kamo man ang pinaka-importante. Kung diferensya, tubang pawanta ni ho. Kaya kung pawanta ni sa palabuton nga mga inadlaw, kundi okay naman solve na. Kung tayo gusto na sila. So, aman action na, Rex, ang sitwasyon diri sa area, sang tubang sang abis, pero dugay-dugay action, Rex. Siliwat malakat na naman ang mga kapulisan sa idalom ni Major Gabana sa liwat nga pagpandakop. Hindi lang ta magsugid, kundi nga lugar, ha? Hindi lang ta magsugid. Kay may ara pa to 3, so sumatotal action, Rex, 18 ang ari diri subong, pero may ara pa 3, dito ya sa ilasin nga opisina ka ginabutang record action Rex, no? So amaning sitwasyon diri, sa Avis 1 with action Nani Kirao, ang ka-action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Alvin Graba, reporting live dra sa area sang Police Station 2. Angos sa 18 tanan ka mga nagpasaway, wala naga-face mask, wala distancing, mga ka-action gindakop sang Police Station 2. More or less mga 20 ka mga persona. We have Dr. Kailian sa linya ta, provincial head sang disaster naton, yara sa linya naton sa sining mga inoras. Ibalon tanay, Doc, mayong udto si Action Rex sa Action Radio? Yes, Action Rex, no? Mayong udto, mayong udto sa tanang tagpalamati isang Action Radio. Doc, si Bard nagkatawag kita. Nano ng disposition isang more des mga 40 plus ni ka mga OFWs nga repatriate ka gindala sa Ibi Magalona, Doc? Yes, Action Rex, no? It's very important nga maano tani, no? Ma-document siya. That's why nga ang gid ang una gid nila nga tupan is Ibi Magalona because ito na ginakuha ang tanang nga data, no? Kadi nga fill in na sila para sa contact tracing sa mga ano na, no, sa mga forms para sa aton nga mga OFWs, no? Okay. And subong gina-check namon subong with together with the Provincial Health Office, no? Ang ilang mga dates of quarantine, dates of ang ilang mga PCR test nga na-conduct, no? So we're also asking actually for the figures of PCR test na ginihimo, ma. And we are subong ang aton nga PHO if pwede na sila ma-transfer sa mga hotels. Then kung mag-decide na ang PHO, no, sa kay Dr. Chumimbang, we will transfer them to the different hotels nga assigned sang aton nga OWA for them to makasulod, no? But sa subong nga process pa sila, no, with their rapid test na ginakuha subong sa ila, no. Mahulat tanay kita, no, nga makatapos, and then after that pag may ara kita sa clearance from the quarantine center naton nga masaylo na sila, then we will transfer them to the hotels or either turn them over upon request ng ilang mga mayors or upon request ng ilang mga LGUs kung gusto nila nga dito sa mga mayors nila mag-quarantine sila. Okay. So, bali, part ni sang processing subunga dito sila sa banwa sang Ibi Magalona, Doc, no? And after sila, isa-ilo man sila sa hotel na? Yes, pero isa-ilo na sila sa hotel apan advice ang aton nga PHO, no? Amo na siya nga dapat makadtugid sila anay sa Ibi Magalona para sa processing nila at para sa rapid test nila. We have to ensure nga may ara sila nga hindi sila carrier, kag we have to ensure the safety ng aton nga mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, kaina while ago na interview ta dring isa sa mga OFWs naton nga didto pakadto sa Ibi Magalona nga na tingala sila nga dito lagin dala kag ang Bacolod no niya yari sa isa ka inn or hotel diri sa Bacolod gindala pero ti hambal mo nga gina-process na sining adlaw din sining gurong adlaw si matapos-tapos kag isa ilo man isla sa hotel diri sa Bacolod, sir. We are ready to transfer them. Gapangay mahulat na kami sang go signal sang PHO, siyempre gina-rapid test na sila. Kaya hindi man ta gusto nga ipasulod sila sa hotel nga may reactive sila, no? Yes. So maano man ta sa hotel nga mabutang kita sa reactive nga mga tao, especially nga diri man sa Bacolod nga daan na mabutang, no? So we are kabalo naman kamo nga kita to ensure the safety sa aton pumuluyo, gina-isolate gina sila. That's why nga ginapabili natin ang mga may reactive or may suspicions kita dito sa Ibi Magalona kaya mas secured ang Ibi Magalona healing center natin kag may ara kita dito sang isolations gidya nga hindi kitaya nga wala gidya sang may mga nagabantay, may nagaproseso, may doktor, may nurses, no, before sila makatransfer sa hotel, no, ang mga positive ta ginabutang para ensure kita nga secured kita kag hindi makagwa amo na bala. Okay. So again, pagkatapos ng proseso na nila sa Ibi Magalona, we will transfer them to the different hotels assigned by the OWA.
Doc Zipard, daligid lang kay aring isa ta ka nagtawag kay na tobla sa Ibi Magalona. Ho? Hello ma'am, good noon si Action Rex Saliwat with Dr. Zipard kay Lian, yari sa linyata ma'am. Yes, hello sir, good noon. Ang ambal ni Dr. Zipard nga daw ginpay dalom kamo dira sa medical and after sina base karon sapon or matapos na lang kamo dira ipang sayluman kamo diri sa Bacolod sa hotel ma'am. Actually sir, wala sila rapid test. Ang hambal kagi na nila dito sa may port, i-rapid test kami kuno. Pero ginhambal na kami, gin-orient na kami subong nga wala kuno. Amo na ni kuno ang stayhan namon, ang Ibi Magalona ni ang housing, amo ni kuno ang amon stayhan. I see. So, dali actually, lang, ma'am, dali lang kay i-check tabi si Dr. Zipard kay Lian. Hello, Doc? Ma'am, wait lang sila, wait lang sila. Kaya pa kami sang PHO, istorya kami sa PHO, subong, kunanong amon nga, no, kay tungod nga, amo na para makasaylo sila sa aton nga facility. Pero wala sang rapid test kuno nga matabo subong Doc sa ila to? Ay, ihulaton ko lang pamangkuton ko lang aton nga, aton nga PHO, no, kay amo gin man ang aton nga alin sa una aton nga ang aton nga procedure, rapid test na sila. Kung wala subong meaning i-schedule na gina sila sa rapid test para makakuha kita sa IgG nga reaction. Pero within sining adlaw matigayong gining plano ta sa ila? It is on the advice of our PHO. So makuha kita na isang advice ang PHO naton for that say sila ang ma-advise sa aton kung ma-transfer na kita. But kita ready kita to transfer them. Pagkatapos ng processing na nila, nag-fill up pa sila sa ilang mga documents sa Ibi Magalona. Ma'am Geraldine, batian mo si Doc Kailian? Oo, nabatian ka siya, sir. May mga upod kami. Actually, ang first batch namon nga upod day. Tapos na sila sa test, wala sila gintailo sa hotel. Until now, gahibi di sila sa accommodation di sa Ibi Magalona. Ay. So, I don't want nga ang situation kami subong nga 26 batch, 45 seperer nga amo man gapo na matabo sa hunas. Nga nauna, di sir, amo ang sitwasyon. Maagyan man namon. Okay. Dahil libi sila actually hasta subong tapos ang result, wala sila ginsaylo. Ang rapid test nga ginkandak na sila, dara na nadampi, ma'am? Dara na giniwat? Ang hambal ko no nila, dire ginhiwat. Then ang result, dugay-dugay. Tapos na ang result, ari man sila Japon, wala sila ginsaylo sa hotel. Ang hambal sa ila, isaylo ko ni sila sa hotel. So, nag-sacrifice sila sa accommodation nga perti kay init nga wala ko kabalo. Grabe. Sige. Doc Zipard, batian mo? Sir Rex, yes, ang inang ginbilin is gin-reswab na sila. That's why nga ginahulat na ang PCR test nila. That's why wala sila gin-transfer. Tungod wala pa na sila yasang pending na ang ila result, no? So hindi natin pwedeng isulod sila. Like ang ginpaano nato, no, may ara ang first batch, may ara ginbilin sa Ibi Magalona. Meaning gin-reswab na sila, no? Gin-reswab na sila, kaya swab na nila is still pending. So hindi man ta pwedeng i-transfer na sila without the proper results nga makuha naton. So kung hindi sila, pero, no? Ini ang kay na lang sa ngaga bala Doc nga nagalabot nanoning process ni sa ilaman kay ang istorya tani baling kay na lang ni sa ngaga nagalabot sila mo ay dito ko ang ibandangan na namin yung nagka-rapid test ang dira na nga daan bla. Yes sir, pero ano na sila sir, process na sila sa PHO. Oo, kabay pa nga within tani sa siring adlaw, no, pero depende pa ni siguro. Yes sir, we will advise sir. Ang PHO na ang may ano sa ila. May subong kay quarantine facility yan sa PHO. Sige. Sir Doc Kailian, salamat gid. Ma'am Geraldine, hulat-hulaton tagid siguro kay ginatingwa man to sang day Dr. Zipard Kailian sa Provincial Health Office naton nga makatigayon sila nga makapatigayon sang rapid test la sa inyo da.
Kaya ang sitwasyon, sir, nga, ang Bacolod, diretso sila sa hotel, naka-rapid test na sila. So, diretso sila sa hotel. Kami stay kami di sa ila, quarantine facilities, nga wala kami maintindihan kung safe kami di. Gani man. Sige, kay check na mo dugang sa ila kung malabot ang aton provincial health officer. I-check na mo, Ma'am Geraldine, ha? Salamat gid sa information nga ginpadangat mo diri sa aton. Salamat gid, ma'am. Yes, thank you, sir. Thank you, gid. Salamat gid. Nabatian mga ka-action si Dr. Sipard Kilian bo dahil lang. Hello? Hello? Oo, daligid lang, no? Kay hindi ko makahangop kung nga ang Bacolod na karekta tuod, no? Kag ang probinsya, amuning problema kay didto sila subong sa banwas ang Ibi Magalona. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, ipalabot lang na siguro nga concern sa ato sila nga mga agencies kay ang ila ginabasihan ang Bacolod nga ang Bacolod ginrekta sa sa hotel nga pamtangan sila. Pero ang mga katulad, mga kaingod nila, mga kadungan nila nga nagalabot subungaga ginrektaya sa Ibi Magalona, no? Tilay niya kung naraka sa inmo sa marabugnaw nga tiyempo kontra dito sa Ibi Magalona. Sige, pagkarunan talang na mga ka-aksyon. Ipamangkot na ni kay Aksyon Marlon Hinubiya kag Aksyon Dale Salazar. Kuwaon tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kamusta hon tabi ang mga pilato 35 dali lang nga kay gina-check tanay ang mga mga ginpang saylo sa hotel 36 no 36 ka mga returning OFWs. We have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sining 35 tanan ka mga returning OFWs diri sa mga syudad sa Bacolod. Ginannounce rin ni Councilor Israel Salanga nga yari na sila sa hotel Ocon in Action Rex diri sa may syudad sa Bacolod. Supposedly dira sila kunta ni Action Rex dalon ang pila ka mga returning OFWs sa isa ka in sa area sang barangay 15 no sa tubangan sang barangay Col sang barangay 15 kag damo dira nga mga commercial establishment o galing do nagreklamo diri si punong barangay Anthony Aiko rason nga napangitaan sang pamaagi way na lugar sa may barangay 7 to Action Dale. Selection Rex tiya mo malang ni ang gina-complaint no sang pila ka mga negosyante dira sa area sa barangay 15 no nga kun ibutang dira sila kay may paradahan dira ka Mansilingan, paradahan ka Magsungay, may dako dira nga negosyo no sa tubang da ang kay Ma'am Portia dira bala no kag tubangan sang hambal din ni Anthony Aiko sa interview naton ang foot traffic dira damo dira sa mga tawo nga nagasinulod Gua Action Rexa. Rason tiya matiyag ginapil kay Councilor Israel Salanga nga kun mahimo hindi lang dira pagbutang bangod damo dira sa mga tawo sa sina nga palibot sa sina nga pension house Action Rex no. So napangitaan naman sa pamaagi kag wala na dito ginbutang kundi sila ginbutang ning 30 pila ning 36 35 35 Action Rex ang 18 ka mga repatriate ginhouse sila sa Saka Hotel wala lang ginhingadlan kag ang 17 naman ka mga OFWs ginbutang sa Saka Tourist Inn dili man sa gihapon sa syudad sa Bacolod sila Action Dale gintunga kay hindi man ma-accommodate Action Rex no kay depende ni sa pero available ang question diri ang rapid test bala kay tiya mo tong ginareklamo sang isa ta ka
utod man to nga daw wala pa gid sila may rapid test diyang Bacolod. Dito sa may syudad sa Bacolod Action Rex, actually ang proseso diriya i-undergo sila sa RT-PCR test nga ginatawag Action Rex on 4th or 5th day. Ika-4 o kung ika-5 adlaw sa nila quarantine period. Amo na diriya ang protocol sa ang probinsya once nga makasulod sila sa sa areas nga ipamtangan sila ikuan sila dayon now. Kay depende Action Rex sa protocol sa probinsya, lain ang Yaka province, lain man ang Yaka syudad sa Bacolod. Like sa mga returning residents, mga returning OFW sa ginakuhaan sila sa swab specimen Action Rex nga subject for RT-PCR test nga ginatawag sa ika-4 o kung ika-5 nga adlaw sa nila sining quarantine period sa isa ka quarantine facility. Amo ni siya ang gina-utilize ang syudad ang swab mobile. Amo ni sila ang magapadulong it's either sa ika-4 nga adlaw or ika-5 nga adlaw sa ilang pagtinera sa hotel o kon sa pension house Action Rex. So no need nila nga magwa sila sining facility bangod ang swab mobile amo ni siya ang iga-utilize sang LGU sang syudad sa Bacolod. Amo nagalabutan ang duha ka bilog amo ni siya ang duha ka swab mobile nga gin-donate sang private sector sa LGU sang syudad sang Bacolod. Kaya natingala lang tong sa probinsya, lang ang ting Bacolod rekta dayon sa hotel, ang probinsya rekta dayon sa Ibi Magalona. Kaya mo na Action Rex previously ang mga pronouncement sa mga opisyal sang gobyerno provincial nga sila sa nga protocol yati may rapid test pang kinhanglan pati gayunon pero diri sa may syudad sa Bacolod swab test rekta ang ila sini nga ginapatigayon sa 4th or 5th day sa ila sini quarantine period or pagtener sa isa ka quarantine facility Action Rex. Kaya ang rapid test daw hindi man na siya Action Rex nga wala man siya gina-honor directly sa Department of Health kay kung mag-swab mag-rapid ka kinahanglan man sa gihapon i-confirm sang RT-PCR test nga muna siya ang gina-honor sa Department of Health kung ang isa ka returning OFW positive or negative sa COVID-19. So muna sa mga taga-probinsya, may mga protocol man sila nga gina-implement na-delay lang possible Action Rex ang ila sininga pagpatigayo sa ila sininga mga health protocol nga ipatuman. Basta diri sa may LGU sa Bacolod City, ginanaw si Councilor Salanga, rekta sila sa hotel or pension house. Tiga pahuway-huway na sila subong 35? Correct Action Rex. Bisan nga nagpaidalom sila sa mandatory quarantine dito sa lugar sa ila point of origin sa Manila. So diri mapatigayon gid sila separate na diya. Separate Action Rex. Kaya muna siya mo magintermahan nga conforme ang nga mga returning OFWs nga anta sila magabot diri sa Bacolod City. Dapat termahan nyo ini ang ini nga conforme kasugtanan nga nagasugot kamo nga i-undergo kamo sa swab test, another swab test sa another 14 day nga mandatory period pag-abot diri sa mga syudad sa Bacolod para at least ma-secure bala ang ila sini nga pamilya kay what if during sang biyahe sang barko Action Rex basi dito possibly nila ma-acquire ang virus amo na siya ang isa sa mga ginalikawan sa mga opisyal sa syudad kay natabo ng Action Rex mo may pila na ka mga returning OFWs nga ang ginalantaw possibly sa barko or during biyahe pabalik diri sa mga syudad sa Bacolod dira nila na-acquire ang COVID-19. Sa iba nga balita gikan sa Bacolod City Hall sa regular session sa nagkadali lang may maabot pagid buwas Action Day? Buwas or sa Friday Action Rex. Tamo pa na ang PEPSA do ika-4th batch na sa mga returning OFWs dito sa mga syudad sa Bacolod. More or less mga 80 man to kaya mo na siyang ginatawag ni Councilor Israel nga massive repatriation sa mga returning OFWs. Damo pa man Action Rex sa mga ligwa or available nga mga ins dito sa Bacolod City since under general community quarantine hindi pa sila pwede Action Rex nga mag-operate. Bukas. Wala pa rin sila, hindi pa rin sila pwede ka-operate ng mga hotel, pension houses, mga inns, So, damo pa sang available nga mga accommodation establishment diri sa may syudad sang Bacolod. Kagang una dito nga lugar ginpampangan sang first batch sang returning OFWs may mga nag-graduate na so base pwede to sila liwat i-disinfect lang lugar
kag dito sila mag-observe sa 14-day mandatory quarantine. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall karon sa hapon regular session sa sangguniang panglungsod niya sang resolution nga iga-file si Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang muna siyang iyang pagpangabay kay Mayor Bing Lunadilla nga kung mahimo i-reconsider ang EO number 35 Action Rex nga gin-issue sang alkalde nga nagabutang dito sa executive order nga ang tricycle isa lang dapat ang pasahero Action Rex sa idalom sang GCQ nga guideline. So sunod diri kay Councilor Ramos may pila ka mga concern nga ginpadangat siya ng mga tricycle drivers nga apektuhan man ang ila sini nga palangabuyan magud isa gid lamang ang ila sini nga masakay no by biyahe Action Rex. So sunod diri kay Ramos, sunod diri siya testingan naman niya no nga magpangabay kay Mayor Bing basi pa man lang makonsiderar nga himuon duha no ka mga passengers sa isa ka tricycle Action Rex. Kag importante siya mayara lang sang barrier ang tricycle isa sa unahan kag isa man sa likod ang magpungko bilang pangaman man nga hindi magalapta no ang posible COVID-19. So no kay Ramos ang argument Action Rex nga sa isa ka jeep 50% ang capacity. So dapat ma-apply may sa tricycle sunod siya nga ang isa ka tricycle ang original capacity is 4 ka mga pasahero ang makasakay, isa sa back rider sa likod 2 kag isa man sa tubangan Action Rex. Sama na siya sunod siya basi pala ang ining argument la mag-apply nga pwede 50% man sa original capacity sa tricycle. So duha ang iya sining luyan no nga pangabayon kay Mayor Bing basi pa lang ma-reconsider ang executive order agin papanaog sang alkalde. So sa konsehal wala sang fair matrix nga basihan sa tricycle. Depende ini sa agreement between tricycle driver kag iya sini nga pasahero. Unlike sa mga public utility vehicles like mga salakyan, may ra dapat sang taripa ang mga drivers no nga kon pila ang ila sinibayaran depende sa kalawigon sa ila sini nga pagbiyahe or padulong sila sini nga mga destinasyon. Aring palihag ang chairman sa Committee on Transportation, City Councilor Dindo Ramos. Actually, I do not know if we have that authority, no, but we will ask the mayor to consider that as long as may aral separation, mga barrier lang na ma-eliminate ang transmission sa virus. So, bangod under EO, what na gini ang gini-require ni mayor? Oo, kag event bina national. Pero kung nataon natin, ipalo natin ang ang argument nga ang mga PUJs 50%, kaya ang tricycle 4 man na. So kung 50% is 2, din butawan ng barrier, compliance magyapon sa social distancing requirement. No fair matrix sa tricycle. Wala. Sa agreement. Agreement of parties na ang nag-govern sa politis ang tricycle. Action Rex na patihan si City Councilor Dindo Ramos. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL77. Sa mga kaaksyon nato hindi magalipat nga maginom sang CL77 ang original nga herbal dietary supplement liquid. Ang CL77 himo sa banabang palaya mangosteen, mangga, pandansina, guava kag honey. Importante nga pahanumdom sa mga kaaksyon nato nga magbakal gid lamang sang CL77 sa mga butika. Ini siya ang nabutang sa 375 ml nga plastic bottle kag green dapat ang takloba para may baluan nga original gid nga CL77 ang inyo sini nga ginabakal. Alaking CL77 laging panalo. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang caption nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan tagilayon ang balita sa Kapitolyo. Si Action Marlon Hinovilla on standby. Ini may kang tanan sa repatriated OFWs Negrenses nga hindi magpa-quarantine. Pabalikon sa ginasakyan nga barko. Kag 15 ka mga estudyante nakakompleto na sang 14-day mandatory quarantine sa Mambukal, Subong nga adlaw. Yari ang countdown sang report ni Action Marlon Hinovilla. Action Mar. Action Rex, gamay laman ang pahanomdom ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong lakson sa mga repatriated kag mga returning overseas Filipino workers kon OFW Negrenses. Ginabuligan sa ato sa provincial government para nga mapaidaloman sa quarantine pagabot diri sa probinsya antes sila pahanugutan nga makabalik sila sa nitas sa pagsa ka mga puloyan.
So, ilang quarantine facility sa panwasang EB Magalona. Since nga nag-inabot action Rex ang mga OFWs ngayon buligan sa provincial government nagliligal sa mga binulan. Amo na ang ila siri nga una nga ginakatuan para i-proseso ang ila siri dokumento antes sila pahanugutan nga masailo sa hotel. Kung man Action Rex nagproblema pag nito ang proseso kay waay pa to maka-intervene, waay pa to intervene ang taga-uwa. Kundi nagtender pa to mga OFWs o una sa bahin sa Mambukal, ikaduwa dara sa bahin sa EB Magalona. Nag-intervene ang OFW, amo to ang time na nasa ilo nagbiban sila Action Rex sa bahin sang hotel. Now, hambal ni Gov na intindihan niya kung anong ginabatyag sa mga returning OFWs. Dito pala nga daan sa lugar nga ila sa digin tiniran nga na-stranded sila, Manila, Manokon, Cebu, nakapaidalom na sila sa quarantine o galing mayara sang ginasurod nga protocol nagabot rin sa Negros Occidental para nga masiguro kag ma-sure ang ila sa nga sitwasyon sa ikayong lawas kag kung magkapauli sila sa ila sa nga lugar hindi sila pagmunuhon blasang tupad balay nila just like sa natabo to sa isa to sa bahin sang area sang barangay dari sa may syudad sang Bacolod. So, ginatungwaan man sang provincial government nga masaylo ini sila insigida sa hotel dara sa may provincial healing center subong may 17 na daan nga gina-quarantine kalabanan non-OFWs nga nagkabig mga PUMs. Dari si Governor Bong Lacson angot sa dik. But prior to that, we strictly asked them or we required them to pass by EB Magalona for processing. Well, we just told them they'll have to go back to the boat, no, ride the vessel again if they don't want to cooperate. But you know what? I understand. We understand that they have been quarantined before and so eager to just go home. But, you know, we will have to strictly follow our protocol. And all of them now are in EB Magalona for processing. But I could assure them that once they are cleared, they will be assigned in their respective hotels. No? This is the privilege that OFWs have, that they will be billeted in a hotel. We've done that in the previous OFWs that have returned via the Malasakit voyage. In fact, some of them have already graduated. Okay. Yes, there was some resistance, but you know, we just had to strictly follow the protocol. Samtang suluman nga adlaw Action Rex may 15 ka mga estudyante halin ni sa UP Miag-Aw, Iloilo, subong adlaw kompleto kag tapos na ang ila sa nga 14 días. Mandatory quarantine sa Mambukal quarantine facility. Pwede na sila makapauli sila sirita sa tagsa ka mga balay pawalon nilang ila sa local government units nga mo naman ang magasugat sa ila. So sa 37 subong nga naka-quarantine sa Mambukal mabuhin ni ang 15. Dako-dako naman ang espasyo kag mayara gid man sang mag-abot nga mga negrense laban-laban ti pwede na sila nga dira man i-quarantine sa Mambukal. Isingit ko lang kay importante man Action Rex nga reaksyon or pananawan Governor Bong Lacson may kangtanan ini sa pagbukas sang klase Agosto 24. Ang bawal ni Gov, wala pa naman siya sa nabaton nga naman nga communication, final communication. Pero daw paborsa nga extend ko, no? Kung siya Action Rex ang pasuktan, hampalya mas maayong nga dason tuig na lang. Oo. So, dason tuig na lang kay subong hindi pa masiguro. Hambal ni Gov, una pes, way pasang bakuna, way pasang vaccine. Ikaduwa, ang kaso padayon nga nagasaka. Kung sunod na tuig, laban-laban basi may aranasang bulong or may bakuna na, ang isa ka tuig na pagpahuway Action Rex sa mga estudyante, hindi man siguro tanto maka-apekto ina sa ila. So August 24,
mayara gani sang grupo Action Rex nga nagplano mag-petisyon no to August 24. Dapat gidi. Kaya hindi tapapiho niyang sitwasyon ta. Damo sang grupo Action Rex halay sa nagkalain-lain nga mga stakeholders. Dapat ang mga private school ni magpagwaman sang ilang statement ni wala sila bati ahaw. Depend lang niyang kapagwa permit Kung kay sa Action Rex, nagapanilag anay unang private mo sa kunano tikan sa public. Anong pananila karon kung magsige na dapat sila mismo may ara man na kaugalingon nga ginabatsyag bla sa ginabatsyag sang ginikanan ara sila under sa CHED na. Correct. Laban-laban siguro Action Rex di mahuya naman ang private nga sila ya magklase, ang public ka hindi. Galing iti ang private kay balumantang ang sweldo sang mga teachers nila dra na ginakwa sa tanan nga expenses na mo. Correct. No? So amat-amat subong nga nagadamo ang mensahe sa bahin sa social media ang kalabanan at Sunrex paporgit nga hindi lang anay pagdayonon ang ining ginaduso nga August 24 pagbukas ang klase, parents, guardians, teachers kag mga learners mismo. Yari ang reaksyon, yari ang opinion ni Governor Bong Lacson, angot suri. Yeah, I haven't received any official statement from DepEd kung saan ogin sila maabre. It's a decision that has to be made. You know, if you ask me, next year na lang ta magsugod klase. Anyway, it's everybody man. Why man mabiyaan, no? If everybody will be told to not to go to school this year, no? And let's start next year. For me, one year rest is not so bad, no? But at least it's safer. So hopefully by then may mga vaccine na, mayara na cure, no? Is what we really need now, right now. Kadamo sa mga medisina subon na gina-test nila kung sino gidi among all these medicines ang makasilingta na is the surefire na cure gid, no, for COVID and again vaccine, no? So until such time siguro let's side on the on caution bala, no? Let's always play it safe. Sunod Action Rex ko ang tawan bisang ila sa nga opinion reaction ang iban pa nga mga local chief executives ay piho nga ang DepEd anomaly kuha man Action Rex ang stand mo sang nagkalain nga mga LGUs sila magpagawa sang penal nga desisyon. Ang action ikikan sa Kapitolyo Action na Marvel Herboya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Action Marlon, kantuan tanay special assignments naka-standby si Action Art Tayhopon. Ini may kang tanan sa memorandum sang LTFRB nga nagapatuman sang cooperative kag corporations. Madugay na nga ginpahibalo sa hanay sa mga transport sector suno sa regional director. By the way, ang LTO subong adlaw man bukas na. Action Alvin, ang imong tricycle na, ang imong motor. Kantuhan kami sa Action Art Tayhopon sa SART. Sa detalye sining balita, Action Art, mayong hapon. Mayong hapon, Action Rex, hindi mabasol sa Transport Organization so iya kay LTFRB Regional Office Director Richard Osmunia kung nagmatsyag sila sa kabudlayan sa ginaduso karon sa LTFRB Regional Office nga dapat magparehistro o kung magtukod sa isa iyag korporasyon kag kooperatiba ining hanay isang transportation bangod nga ining memorandum circular nga karon gina-implementar sa regional office nagligad pa nga tuig ginpabalo sa mga hanay o sa hanay sa mga transport organization diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Osmeña sa bilog nga Region 6 may ara na iya sa nagproseso. In fact, diri sa Bacolod may ara man mga more or less 3 ang iya sinimatandaan nga nag-compose ini sang 200 units
nga mo lang ang mahatagan sa special permit para nga makabiyahe. Although na June 30, amo na siyang deadline na pwede pa makahimo sa nga aksyon ining mga transport organization. Silang Yasminia, kung mag-lapse na yan June 30, maobligar sila inform sa LTO kag masidra na mag-umpisa ang operation sa LTO nga ini sila dumilian na makabiyahe Action Rex. Now, ang confirmation din nga ginkuha na ton, kasunod din sa nga iamo kung reklamo sa mga transport organization nga may kabudlayan sila nga way pagani makaginhawa bangod sa epekto sa COVID-19 may mga panibag o mga requirements nga ginapapanaog ang LTFRB. Siling ni Osminia part na gidman ini sa ginaluso sa national government nga modernization program. Siling nga way kumayo kaysa ako niya na part nag-implement lang ako sa gusto matabo dito sa national. So ang gina-expect niya na tani ini mga ibang na mga operators kung makatipon sila kag mag-affiliate na lang o kung magpamiyembro na lang sa siningunan lang na nagkaparehistro kay kung magtukod ka sa kooperatiba dapat registered ka mo sa CDA ang namon ang isa sa mga requirements ng corporation na may araman na sa nagkakaigo ngayon sa gobyerno dira ka mo ma-file sa inyo registration. So ang LTFRB so padre kay Osminia magtutokit sila tagan sila sa tsansa kay kasimple naman lang ang pagkuha sa special permit kung mayara na kamo, miyembro na kamo sa kooperatiba and then outright mag-issue man sila sining kinahanglan ng special permit. Karon palayag sa direktor sa LTFRB sa Richard Osminia. These are the guidelines coming from DOTR. Last year pa na sila gihambalan na you should consolidate, become a cooperative or a corporation. Dugay na sila gihambalan. Amo na sila these are the people who refuse mga instructions sa gobyerno saying na hindi gid na madayon ang modernization, hindi gid na amo na. So I've been telling them magka-co-op na kamo. Gusto gid nila kontrahon gid nila ang gobyerno. As of me, from sa taas, so I just have to follow orders. Ang sa MC Art na dapat unahon gid ang nag-consolidate o sino naghimo sang co-op or corporation. Amo lang gid na. Then the requirement is just very simple, ORCR and insurance. A copy sa insurance, then we will issue the special permit. Nabudlayan na sila actually, it's because wala agi sila pamati na mag-co-op na kamo. Ang ilang style, kontragid termina, hindi kami mag-co-op, hindi, amo na, ate, amo ning tabo, amo ning order sa gihalin sa taas. O sila subong na budlayan, kay matig ama ulo. Iban nga mga provinces, under sa imo nga sakop, o man yung problema? There are very small problems, like, there are problems na wala naka-co-op pero ang ginghimo naglapit na sila sa may co-op na tapos nagpa-member para ma-cater namon sa or matagaan ng special permit. But the rest provinces here Iloilo damo na naka-consolidate, damo ng co-op, so wala kay problema sa pag-issue sa special permit. It's only sa parayag ni Richard Osminia so kung lantamon naton kag sinagunta gusto gidiya sa national government kay patuman ang ilang luso nga modernization program sining na tuig 2020. Balita gikan na sa LTFRB ang kaaksyon nyo aksyon ay tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Special Assignments. Aksyon Alvin, Aksyon Eric. Naligid lang ha. Standby mga ka-aksyon. Si El Pito-Pito anay kitaho. Nagapabakod sa aton sining immune system na tilawan na. Kag napamatod ng mangin mayo sa balatian. Ilabi na sa ginabatsyag ta sa lawas ta. Katulad sining high blood pressure, hemorrhage, kidney problem, kidney disorders, kag madamo pa. Ang importante rin na kasi El Pito-Pito ikaw sa tanan nga
adlaw mga kaaksyon. Kag isa pa ang pinakaimportante gid sa tanan, likawan naton ining mga piki nga CL, no? Nga nabutang sa mineral water plastic bottles blahon kag lapad bottles na. Magakita ka mo gani nga katulad sining CL ne. Wow, nawaw gid ka mo, no? Hindi na pagbaklon sina, no? Dira sa syudad sang Bago, may mga butika kunong gabaligya dira sang fake nga CL, no? Dapat lang taon gid naton di kita magpatulinglong sa ibanda nga manugtosohan. CL pito-pito mga kaaksyon. Ang importante mabakal gid ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sininga lugar. Pangitaon tagid CL pito-pito. Kaya ang CL pito-pito laging CL pito-pito, laging panalo ikaw, no? Amo nang importante dra nga kung laking CL pito-pito ikaw, tandaan tagid laging panalo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48 aton oras. Daligid lang kay pikitigid ko sa orasan taho. Ang ibang ta mga obligasyon pa karunan ko lang na kung may time kita mga kaksyon. Standby anay matag ta pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
kahit wala sa ginadang pilikan. Batalyon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:58 na nga aton oras kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba balita sa patrol ini may kang tanan sa sa mga nagkaladakpan blang nagginpang reassigned nga mga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Hibaloon tabi wiyab Aksyon Alvin Graba kay nga ginpang ang lakarlutay sa niyang himamaylan ang kalatraban anong mga rason siniman. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ging kumpirmar ni Negros Occidental Police Provincial Office Public Information Officer nga si Police Major Mark Edison Garcia nga may minor reshuffling no sa pila ka mga chief of police diri sa probinsya sang Negros Occidental kasunod sang reshuffling nga natabo sa syudad sang La Carlota kag Himamaylan kag posible anytime this week Aksyon Rex magwa ang pila ka mga manduman o kung nini nga reshuffling kung sino ni mga si office ang iga-reshuffle suno diri kay Garcia nga actually effective last Saturday pagali Aksyon Rex nga gin-relieve bilang hepe sang La Carlota PNP si Police Major Romeo Vargas. No. Ang rason diri Aksyon Rex overstaying na. No? Overstaying nagali siya. Oo, pila na sobra na duha ka tuig. Nagpangalagad bilang hepe sang La Carlota PNP. That is why nga gin-relieve siya ang hepe sang Himamaylan PNP nga si Colonel Jonel Guadalupe amo ang nagbulos bilang hepe karon sang La Carlota PNP while si Police Major Romeo Vargas siya naman ang gin-assign bilang OIC Chief of Police sa siyudad sang Himamaylan. Subot sing ganon Aksyon Rex may pagkambyuhanay lang gid. Nag-swapping lang sila nga duwa gali. Nag-swapping lang sila because of kuan ng sobra ng sa duration sang ilang pagpangalagad. Yes sir, amo gina ang natabo pero bantayan man karon sa hapon kay ginahulat pa nga magwa ang papel kag reassignment abi sa bag-o naman sa hepe naman sang sa area bala sang Calatrava. Oo, kay wala pa sa way pa mando subong. Way pa karon sa hapon kay way pa Aksyon Rex sa iya sining daw ang former nga Murcia PNP chief to. Ang amo nang bati-bati ta. Nga siya tong ibutang sa Calatrava sino dito si Injape. Dito ibutang sa Calatrava sinong buslan niya tuman? Sila niya dito Aksyon Rex si Police Captain Police Captain Tolentino.
Okay. Siya magabuli sa wait kita kabalo kay so far Action Rex bantayan man karon sa hapon basi pa lamang magwa na ang ining papel kaga reassignment bahin naman sa pila ka mga chief of police. Balidwa lang nisla ka mga police stations ang adwa ka apat ka mga police stations ang parts ang reshuffling. Action na Rex, pero may pila pa, although wala niya pag-mentionar kay suno sa iya, kabantayan kay may pila pa ka mga reshuffling man nga matabo sa pila ka mga chief of police sa probinsya sang Negros Occidental. Anong rason sinisang Calatrava ya? Sa Calatrava Action na Rex, ang do bag-o pa lang gani Action Rex mo. Sige rin, anong rason niya? Way pa ni so far Action Rex kay karon sa hapon bantayan. Sunod sa bantayan ta karon sa hapon pa si magwana. Sige, sundon ta na karon kung sinong mga police stations nga apektado sining reshuffling, hindi lang Calatrava. Ang himamaylan niya kag La Carlota, swapping ni. Aping na gidni. Oo, kagang former chief of police ang Murcia, ti amo na ang ginalauman nga amo nang magabulusman maging na chief of police sa banwasang Calatrava and ang iban pa Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Mark Edison Garcia. Yung bagong officer in charge natin, Police Lieutenant Colonel Guadalupe. So, yung pinalitan niya is Police Major Vargas sa Himamaylan and then sa Calatrava, so far hindi pa lumabas yung order. May minor reshuffling like Yes, Calatrava? So far sa ngayon, hindi pa natin ma-disclose kay wala tayong publication of order. Anytime from today siguro, may mga changes pa doon sa ating mga chief of police o sa ating mga officer in charge, sa ating mga stations sa buong province. But so far yun talaga yung ating na-publish na order. Action na Rex sa ara so far duha pa lamang ang ara sa Lamisa pero ginahulat niya pagka ginalauman nga karon nga adlaw kung karon sa hapon basi pa lang magwa na ang order no sa pila pa ka mga chief of police nga posible pagabuslan sa iban pa nga mga opisyal. So balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Malakay Finance Corporation anayho base ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or card loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2 Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Katuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, pagdagsa sa mga tawo sa mga terminals, merkado kag malls na kontrol kuno bangod sa pagbutang sang police assistance desks kag compact desk. Ibalaon tabi Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Ayo di pur. Grabe nga bunaba. Ate ko na panunot nga ginatawag. Panunot na? No. Kamustang tiyempo ta subong? Ate ang tiyempo sa Rex mainit kag karon sa hapon magulugalumon kag magatupa ang tulotali. Thank you, Gid Binje. Pingo, tilawan mobilidad ko, ang alam mag-ordera, no? Sa nakasang panahon. Okay. Ang kadagatan ta, siguradong... kadagatan, makanay-kanay, may pag-mulumadlos kung sa hangin sa lawod. Sige ka po pang isda, pero anda ko mamalumos, no? Ayo di purma. May paaman pangalima. Sabi ko, piyo na. Wala sa tirada, Action Rex. Okay. Okay. Ay, gaulubon na lang takay. Nakatulunan ka man, ha?
Imalaway mo tunlan. Gani man may lang pag-monitor kay Kasi na. Kay Kapchada. Okay. Kagawad Jofred Blas sa Castellana da. Musta ka mo da? Ati ari pa man Ayo di purma. Gadungok pa man. Gapunga-punga. Gadungok ka. Ayo. Grabing init. Grabing init, no? Pagit, gasariada. Tagasak ang init, subong. Gasariada, Action Rex, no? Mayo man di kidaway ko mabatsyagan eh. Ano yun nga, inom ka mo tamo tubig, no? Kag? Inom damo tubig kag? Mangihi? Ayo di purma. Nag-inom ko tubig, Grabe, ba't tingala ko grabe nga dagaas di kayo? Ay, okay, inom ko tubig para nga makahatag strength sa action Rex. Okay. Because water is good for the health. Good. Oo, ito mo, inom tubig para hindi tayo maghubas, no? Damo-damo lang tubig. Oo, tubig importante. Importante kaya ang balhas na nga daan, gaawas na natin, tubig na nga daan. Tubig na nga daan ng balhas, ta? Hindi ka parang hindi tayo ma-dehydrate. Drink more water, no? Thank you, good, Doc. Ayo di purma. Si Doc Sipard kay Lian. Thank you, kita. Okay na, Action Rex, no? Ano na yung pagdagsas ang tao na eh? Ate, dito sa natinawan na, no? Dito sa natinawan, Action Rex, kay natinawan na gitman, nga medyo napaganagar ang tawag, Action Rex, okay. Dako ang bulig sang sining police assistance desk pula, at sa aton nga mga compact desk, nga ginabutang ni Police Colonel Henry Viñas, ang ato sa nga city Bacolod director, nga nakakontrola sa tao, bilang nga pagdagsa, pagkadto sa mga bus terminal, sa mga merkado, sa mga malls diri sa mga syudad sa Bacolod. Ang namin lang diri sa kay Colonel Viñas nga very cooperative ang management sa mga terminal diri sa syudad sa Bacolod. Same man ang mga management sa mga malls diri sa syudad sa Bacolod, even ang mga security guard ni Action Rex nagabuligid sa pag-assess sa mga utod naton nga nagasulod agod nga magpamalaklon. Dapat daily ang routine nanday mga opisyal ta sa BCPO sa pag-check sang terminals kag mga malls sa diri kag downtown area. At yara na may mga pulis ganing kapabilin da. May aragay? Yes, Action Rex, no? Good. Ang paubra sa pulis ito simple mo na mong. Abi ko tindog lang ubra nila. Ayo di purma. Sa wagin sila okay. Announce sila pagi sa megaphone. Okay, sa mga bumalakal na magasulod. Abi ko sa mga bumalakad, larga na. Ayo di purma. Abi mo, kwan ba, may sales ba? Sa mga bumalakal, antad lang gamay. Sa mga bumalakal, antad lang gamay. Suksok sang face mask. Kapag sunod hugas, kamot, alkohol. Good. Ang pulis sa Action Rex. Kapag saway lang sila kaya hindi man dapat. Kung sila napasugtam, hindi sila magpanakop. Ipanumdum lang sa mga tao. Aba na ang obra sa Police Action Rex. Wala sa ibanda. Pagsaway lang, nag-remind, nag-hatag sang abiso sa mga bumalakal, amo man sa mga sumalakay, na mag-linya, no? Social distancing. Mag-importante sok-sok kita sang face mask, Action Rex. Now sila ni Colonel Viñas, asabahin naman niya sa mga merkado sa Bacolod, dinami kay may ara sila yung kagulingon man nga mga ginabutang police assistance desk, kamo man ni ang nag-amat-amat man saway sa mga bumalakal ato sa merkado, no? Social distancing, same ang gyapon, pagpatuman sa pagsuksok sa face mask, kag limitado. Nami naman lang kung manad tani, social distancing, kag face mask, nami naman lang kung manad tani. Taga mo man ang aton kontra sa COVID. Wala naman sa iba na Action Rex, no? Galing ba sibla kung kuha na naman isang iba, no? Anhon, sabotay hon? Uy, nang mahilig lang magpang-hold up. Using face mask? Kaya may tabo ng ilan na buong mo. Okay. At may mabalaman ko sa pulis ko ang tao nga may malain sang plano, Galing kay iti, balo ka sa ila. Sa atubang daw, hindi man mabalan. Pero wag talikod ka daw, may plano gid sila. Bauti para palayo lang. Kaya may COVID pa tagadaan. Pwede na ka mag-imo sa katuntuhan. Hindi na mag-imo da. Hindi na patagay problema ang imo kagulingol ng aton nga mga kautuhan da.
Tinangnan kung face mask lang social distancing amo lang na. Hindi na ka maghimo pa sang katuntuhan kag kamalamalahan po ng mga tao ni nga. Relax ka po kay kwarta kag po kay Rex Kanto mo ang problema ginabla kag mag-apilar Ayo di purma. Apilar nga. Apilar ka magpangayos sa simo Sir Elry na lang lakad to. Ayo di purma. Hindi gani kay Nilmar kay sigurado ginaya. Ano na problema? Yung na problema. Husto! Kasulbar na si Axel Rex, no? Sa mga scouter. O ti ano na to? At sa merkado mo na namin ang sistema kasi ang nagsasunod. Kaganagan na kapapalaklon na nagkasunod gid sa tawag nga social distancing, nagasoksok sa face mask, kag tiyan mo na limitado ang nagasulod kapag amo naman dayon ang pagpasulod sa mga merkado. Colonel Binyas sa Colonel. Actually, amo na karon medyo na control natin ang na-manage natin ang crowd sa mga merkado natin. Kaya amo na, ginbitahan natin sa police in coordination with the management of the market. Okay. So, ang turnout is mayo, sir? Well, ang sa una, di ba may report sa Libertad. Karon na-manage natin sa mayo ang ang crowd, hindi na wala na sang nagaginuto kay may mga barrios kita ginapangbutang dito, tapos may mga pulis kita nga gipang-deploy the same time ang personnel sang sang city legal. Okay. Even there is Burgos in some other markets, so far wala kita sang report nga nagiginuto. Although sometimes hindi malikawan, may matigagit ang ulo nga madukdukit bisan gutok. Okay. Pero generally, medyo okay subong ang plastada sa mga merkado natin. Axel Rex, posto sa palayag ni Police Colonel Henry Binyas, ang Direktor sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric, pagpapag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:14 na. Standby na mga kaaksyon na, daligid lang. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at
at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 17 ang aton oras, ang Waitama labutan kagang Waitama tamyaw pabuwasan ko lang na. Bawi lang tabuas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ti magabinulagay kita na temporaryo pero kita-kits kita buwasa diri sa inyo sining palatuntunan. Same time, same station. Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This is my life, iga sunod sa diligid lamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,